naghatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal, las 8 tuntun las 9 sa aga, kag sa kadomingo, dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental, Pre Oliver. Okay na siya. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa Isalman Kabahin sa inyong ginahulat nga programa ko Domingo, Istorya Espesyal. Sa ngalan ni Councilor Ising Salanga, ini naman ang inyong kubos nga lagad, Mark Salanga. Doon sa nagligad lang, matsyag ko, taga Sunday lang kita sa Istorya Espesyal, pero matsyag ko, do ka dasig-dasig. Sa nagligad itong adlaw, ari naman kita dire. So, amo na nga do hindi ta hindi ta miss ining programa, kaya tungod perte kadasig sang lakat sang panahon. May nga gaman, sa station manager, no, na di mala magbanwa news chief, Aksyon Rex Cantong, kag sa tanan nga tagpalamati, sang Aksyon Radyo Bacolod. Good morning, Oliver Pason. Good morning, JM. Sa aton nga technical side sang Aksyon Radyo Bacolod. Siyempre, hindi tagid malimtan. Good morning, Mayor may mga limutan sa Banwa sa Castiliana. Siyempre, Mayor Mark Goles sa Banwa, akon sa syudad sang Silay. Amo ni mga idol, nga mga abyan naton, nga mga alkalde sa norte kag sur nga bayan sang Negros Occidental. Good morning naman sa kay Tito Pros Leonardia. Good morning, Tito. Ginambalan ko na Tito Pros. Mark, thank you gid ha. Kada Sunday wala gid absent. Yes, wala gid absent of pros. Good morning da. Amo man sa kay Maninoy Boy Sincere, Enrique Enriquez, sang Sincere Drugstore Pre-Kirk, Kuya Kirk, mayong aga da. Kuya Chikoy, City Administrator sang syudad sang Silay sa media room sa aton da media room. Good morning. Siyempre, Vice Elcid Familiaran, nagapamati gid si Vice Elcid Familiaran. Priting, good morning, Pre Ruel, Pre Jeff. O kon Pre Jeffrey, hindi ta pa kamalawag. Pre Randy, kag Lisel Fuertes, sang Patria Village. Nung Noel, siyempre, good morning da. Aga pa ko na nagpalod sa aton nga mga winners sang aton nga trivia. Galing wala pa ako kabayad, agyan nalipat ko mag-withdraw. Pero anyway, ara na ang inyong mga loda, ginahatagin na naton. Ma-delay-delay lang siya, kahit siyempre kasako sa aton, pero nagatupa gid na siya. Sa nambal ko na, Pre Randy kag Lizelle Fertes, exclusive distributor sang Meritone Paint. Sa 16th Street, Nong Richard, good morning. Mga Venus family, Pre Jepoy, Pre Raymond, Pre Bonbon, Pre Jojo, Pre Jesse, Pre Caloy Espino, good morning. Pre Donde, Stan Victoriano, siyempre. Tito Alex Montesa, gintito tapos pre. Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Ma'am, may nga galanda nga pagpamati dira sa US. Mama Ed Papa Junior dungon sang East Homes 3. Nung Noel Chia kay Pre Colenda samtang nagakayo kada mayo lang nga lululantaw. Okay. Kadto kita hindi ko ni pwedeng ginshare pag gintito ta ka pre. Ilawag naton anay ang aton winners ang nagligad nga si Mana. Ang iban din na palodan ko na pero at least mahambalan nyo sila sa nga nagdaog sila sa aton nga trivia. Mahatag man kita trivia dugay kay gakaubos per mi ang aton nga panahon hindi ta mabtan kaluoy sa aton mga winners kag aton nga gusto magpakibahin sa aton nga trivia. Okay, so ang winner nagligad nga April 10, ginarandown ko lang ha pero ang iban dire nakakuha na ni sila sang ilang premyo. Si Gloria Gonzaga Dehac. Si Christian Roa, please i-message no ko beke kay sa kadamo sang ngalan sa profile hindi ko isa-isa. Hindi ko mabalaan kung sino. Novi Valencia Sobaldo. Ano ni Ruming? Novi Valencia Sobaldo, J. Dadal, ari na ni, ginload ko na ni kaina. Job Steo, siyempre, bawduan na imo Cash na lang ni pre, cash 400. Okay, ano pagid? Ari pagid ang iban nga mga ngalan sang winner. Jeffrey Espanyola. Amo na ang barko pre nga nagdaog ka, Hil Javier. Si Hil Javier, base mga kilala di kay Hil Javier, kadwa na ni sa magdaog, 400 na ning iya, wala gid siya kamuno-muno. Amo na ako kasi kakalipatan naton. Joy Ann Ogdanem. Ang iba naton nga winner, Maeden Mondido Piorque.
Maeden Mondido Piorque. Hindi naton malawag bay kung din ka mo nagdaog kag anong ang answer kay perti kalawig. So ginangalawag ko na lang ang ngalan kay basi may makamuno sa inyo or nagapamati ka mo mas nami gid nga i-message ko PM nyo ko sa inyong mga number nga. Sir, nagdaog ko oy awat pa na bla ang 200 pesos nga madaog ninyo. So kadto kita antes kita magkadto sa aton nga mga topic subong aga. Matag kita na isang 5 lang anay ka trivia naton. Oh, istorya special trivia. Ang importante lang ni ay ari na sila nagapamati na Good morning Maricel Alimaco. Good morning, Sir Mark. Monitor kami di subong sa Isabela Lihog, Panamyaw sa Family Manioso. Oy, mga pakaisahan ko ni. Mga palintik ko na dra sa may. Isabela. MJS Candido Hedore. Good morning, Action Mark. Good morning, ma'am. Ma'am niyo kon. Good morning, Ray Flores Baryoga. Good morning, Sir Mark. Kay Councilor Isingda, good morning. Monitor kami di sa Pandanon DSB. Gloria Gonzaga Pamitalan Dehak. Ay, ma'am, nagdaog ka bala ang dihak niyo. Nagdaog ka bala, ma'am. Please PM ko, ma'am. Please ining si Gloria. Ginlawag ko walang dugay. Gonzaga, Pamitalan, Dehak. Arlene Macoy. Good morning, Action Mark. Monitor ko di sa Sumag. Lihog, Tamyaw sa OTTG. Mayong aga, OTTG. Michelle Krisha Marie Montaño. Mga aga, Sir Mark, mayong aga man, Ma'am Michelle. Nelly Lobrido. Okay, mati naman ka mo di. Into anay ko. Hindi man. Grabe ka naman. Good morning, Sir Mark. Rhea Gonzaga Osano. Grabe gini si Rhea na bata. Pisana lang. Kag iton igid mayo ang Ilonggo. Ray? Duga expert ka na di, Ray. Good morning from Imos Cavite, Martin Aliling. Okay, so, question number 1. Ano ang tawag sa isa sa pinakasikat nga landmark kag ginakabig most photograph nga edipisyo sa syudad sang Bacolod? Sang una, daan nga tawag sina People's House. Ano ang tawag sa lugar nga pinakabantog nga landmark sa syudad sa Bacolod kag ginakabig most photograph? Siyempre, ang nagpatukod sina Mayor Evelio Bing Leonardia. Ginsang at kita pala, nga, ang kaugtas na, pagtasad na pagika mo. Okay, Mayor Evelio Bing Leonardia ang nagpatukod sini. Okay, question number 2. Ano ang tawag sa lugar kung establishmento komersyal nga malapit sa Bacolod Public Plaza? Open window ini. Sang una, amo na siya ang People's Hall. Dra sa may downtown area sa Bacolod kag tub-tub subong nagahatag man sa gihapon sang sidula. Pwede ka gihapon kakuha sang sidula. May term ina sila nga ginagamit sa pagtawag sinang edipisyo. Ay, apos-apos lang na. Question number 3. Ano ang tawag sa historical nga dalan nga naghalin sa duha ka sikat nga general sa Negros Occidental nga nagpanguna sa pagmarcha upod sa aton mga katigulangan, dala ang ilang mga ispading kag may mga replika sila nga ginhimo sa kanyon kag pusil naghilway sa aton sa administrasyon sang Espanyol. That is question number 3. Sa panahon sa mga 60s and 70s, dekada 60 kag dekada 70, ano ang tawag sa 7-story building nga bangko sa may Lacson Street nga ginakabig isa sang pinakamataas nga building ginakabig kiti subong may mas taas na sa iya. Amo ni ka progressive sang syudad sang Bacolod. May mas taas na sa iya. Pero ano ina ang tawag sa klase sang bangko? Ano ang klase sa bangko? Nako, ngalan sinang bangko. Okay? Complete name ha, hindi pwede nga kuan lang ha. Complete name sang sina nga bangko. Question number 5, last question sa sini nga panahon. Question number 5, ano ang kompleto nga tawag subong sa isa ka malapad nga lote sa sur nga bayan sang Negros kung sa diin dira sang una nagahog pa ang eroplano? Ano ang tawag sa sinang subong bakante nga lote sa sur nga bayan sang Negros sang una amo na siya ang landingan sang eroplano? Ano ina ang tawag sa sininga panahon? Sa sininga panahon,
ano na siya ang tawag sa iya. Kaya may tawag mo na sa una mo, explicar ko lang karon. Okay. So kadto kita na sa aton mga balita no. May 5 na kamo ha, may isa na nakalibo nga load. Dapat participate ka mo kay awat pa ni just 200 pesos pa ni. Nami tani kung magabot ang aton bisita, may dinapit kita nga bisita. Galing hindi ko sure kay wala siya ga reply. Kanugon kundi ang aton mga kabataan subong prone gid sa sakit sang mata tungod bisang kita gani cellphone lang permi ang aton nga ginapanglantaw, ang aton ginapangkuti. Ining bata nga ini, 24 years old, nakadiskubre ini saya sang antipara nga makaprotect sang aton mga mata. So siling ko, bisita ka to. Hindi ya wala sukot, wala whatever, kadto ka lang di. Kinanamian ko sang iyang objective bala, nga makabulig sa aton mga kabataan. Siyempre mahal ang material sang iyang antipara, ti medyo hindi magida mo nakakuha na, hindi ka mo iyawan, hindi mo nakabugat gid. But pilagid bi ang 3,000, 4,000 nga maguba ang mata sang inyong mga kabataan. So kanami kay ina ang iyang ipanghatag karon if ever kabay pa makadto sa may ara kita da 5 or 10 kabilog nga mga antipara for the protection sang inyong mga mata. So all you have to do is pamati lang kamo. Kay kung ano karon ang amon diskusyon, ano karon amon nga istoryahan ni Ivan, amo na sa ang akon i-trivia sa next. Mati ka mo ha, amo na sa ang akon i-trivia sa next nga Domingo. Imagine na bala, kung naghatag kita 200 load sa atong nga trivia, ini ha, sobra ni 3,000, lapit 4,000 or 4,000. Ining tagsa kandi para nga aton ipalayag, premyo sa inyo. Nan, so pamati gid kamo ha. Speaking subong, nagainit ang politika, eleksyon, halin sa national hasta sa local. Imagine bala, ang mga aton mga kandidato sa karon tutuod lang gid. Magtulog ni may isa lang kalibo ka baliswa ni. Ari na subong sa panahon nga may excited, grabe ang kulba, grabe ang eager, mixed emotion ini. That's why nga mambal kita nga hindi ni sila mayo subong katulog. Judgment Day 17 kadlaw na lang. So mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod, Negros Occidental, bisin ang sagwa sa pungsod, panumdom gi kamo, paminsar gi kamo sang inyo nga boto. Amo na bla, why niya pilitay, wala niya kunano. Kaya siyempre may opinion kamo nga inyo man. Amo na bla, ang ginahambal naton perme, kag sa Facebook, damo, grabe kay linaway, ga personalay, ga hinabuyanay lutak, ang mga magmiguhay, ang mga magpamilya kung kisa, ga ilinaway, ga matapos na eleksyon niya, wala pa kamagasin na pakanay, tungod nga, amo na bala, bay ilan da sila ya, kung ano ang ilay nga desisyon. Para sa amon nga status, sa amon nga posisyon. Nagaplastar kami kung ano ang sa mamatsyag namon ang dapat susunod sa Bacolod. Sa mamatsyag ko, but not necessarily nga ginalapa ko ang posisyon nimo. Not necessarily, hindi kaya kung hindi ka imo na iya. May ara kita tanan sang mga right. Galing niya, natabuan lang, ari kami subong ya sa posisyon man nga ginbutang sa amon. 'Di ba? Kag why na kami ganigar? Hindi na kami why na kami company? Para sa akon wala ko yung kompanya kay nagsira ng ABS-CBN. So miari ko ya personal yang tindog. So amo nang ginatindugan akon. Amo na kag ang tindog ko ya side sa progress sa Bacolod, sa kayo sa Bacolod, sa subong administrasyon na may Revelio Bing Linardia. Why na natagutago? Why lugar ang neutral sa sning eleksyon sa pagpili naton sang leader? Kagapati ko nga ang leader ko ining si Mayor, maayo niya ni Moan sa Bacolod, amo ni Black nami sa Bacolod, if ever nga pangarap lang, promisa lang, no. Liwat, no. Butsi lingo nami gini ang pangdala. Nami gini ang pangdala sa Bacolod, hindi niya promisa. Speaking sang promisa, promisa po ko tayo nga topic, but sige na lang. Iniblang kalaptabla sa social media, yung nagpasa ni Sakon, si Tuntog, si Che Ramon mo. Yung pasahan niya ko, nakakita nyo na ni, halos libo-libo na guro nakakita sa ning istorya ni. Pero doon ka namin, labla suliton, kaya do ka sulod yun sa topic subong eleksyon.
ining isa ka pastor bla nga naghatag sa kuno sang recollection sa mga politiko. Naghatag sa recollection sa mga politiko. Siling nga chance ko na ni kay aton sila maistoryahan, aton sila ma-remind naton sa ila ang ila role sa mga pumuluyo. Ang pagsugod ya ko no, nagarakak dayon ang mga politiko. Kay puro politiko mo, puro nagadinalagan. Kay ang intro ya, minapatay ko ng mga politiko. Abas ang pastor. Tiyo-tiyo ko no kadlaw mga tao, amak mo yang puro sila politiko, ti minapatay ko ng politiko. Saka sa kuno sa babaw. Nasugatan niya si San Pedro. Sila ni San Pedro, Sir, politician, anong imo ginadali? Nga kadali kagid. Nya, saka ko sa langit Nya, kay ti patay na ta. Nami ang nabalaan ko ya, ang sa langit do kalipay nami. So siling ni San Pedro, uy, hindi bala amos nakahapos. Abi mo, pagkapatay mo, rikta ka lang dayon, hindi amos nakahapos. Dapat, maagi kagid, may experience kagid sa impyerno, kag sa langit, sang 24 oras. 24 oras sa impyerno, 24 oras sa langit. Siling sang politician, ay, hindi ko sa impyerno ya. Balaan ko na gid nga inito, balaan ko na gid nga hindi to manami nga lugar. Amo na blang hambal sang pare, amo na blang hambal sang mga pastor, amo na blang hambal sang mga tao to tanan nga hindi manami ang impyerno. So hindi ko to ya inito. Te galing hambal sa ni San Pedro, wala ka choice. Amo na dia rules mo. So wala ka choice. So pati kagit sige na lang gani. Pati na lang ko. So amo na to. Gintudlo sa elevator. Ang elevator may ngalan, impyerno. Naog. Samtang naganaog sa nga naganaog, nagatugnaw. Sinya, impyerno, gatugnaw. Pag-abri sa elevator. Ara sa golf course. Ang pinakanami pa, kay kanami isang lugar. Kagtapos, ang iya mga upod ng politiko nga nagkalamatay, at tanan. May gakinanta, may gahinampang, may nagaininom. In short, stay to sa 24 oras karon tapos na. Nakapanumdom sa singila, amo na galing impyerno? Do ka sa diya-diyahaw? Siling niya, dumalain ba na yung pinsar ko? Now, tapos na 24 oras, saka na siya. Paglambot niya sa langit, kinanta, may mga boring. Para sa iya, boring. Siya, way mo ko di kilala. Talantanan dito. Oh, gwapo ka, gwapa. Hallelujah, tanan ng kanta. Ito ka boring, siya da. Di magamo ni, do mapili na lang guguro impyerno. Now, tapos sa 24 oras sa langit. Nagtubang na sa kay San Pedro. Sila ni San Pedro, nakahimo ka na sang imong choice? Nakapili ka na kung diin ka? Siling sang politiko, mas nami guro sa impyerno. San Pedro, mas nami guro sa impyerno. Kaya do ka nami ito sa experience ko. Dito na ko. Naog siya. But silingon, ginpili ya. Ginpili ya ang impyerno. Naog na. Amot nga time, samtang naganaog sa sa elevator, nagainit, nagaginot, as in, perti na gidya, kainit-init. Pagbukas ang elevator, kalayo, ang iya nga makilala, mga abyanto, nga nag-happy-happy, ginabakol, ginaputik, ginalansang, ginabuno, ginatanan-tanan, grabe nga pagantos, gabalalagrot ang nipon. Portiya ka siyak, ano natabo di? Nga nagamuna ni. Siling si Satanas. Amo gitang nag-welcome siya. Siling ni Satanas. Uy, nga doon nakibot ka ho? Amo naging pili mo, nakibot ka? Hindi 24 oras lang nagligad na may nami ni nga lugar. Subong, amo na ni. Si Councilor, ara to? Si kinabakot to si Congressman. Ano ni man, hindi ni Mayo. Siya saan ka nagkatad to dihaw? 24 hours pa lang. Okay. 24 hours pa lang. Sa amo to nga time, campaign period pa lang to. Campaign period.
Amo na bala. Ginpasalig lang gali. Amo na bala pasalig lang gali. Campaign period pa lang nag-enjoy ka na. Way ka kabalo pagkapungko kabaldahan. Kabaldahan ang imo makwa. Amo na nabla, ginangot ko lang ito ka sadya lang. Anyway, ara na sa mga Facebook, subong sa mga messenger ng galapta. That's why sa aton wala pili kita mayo. Pili ta sang gapromisa, pili ta sang ara na, may mga hinimuan na. Hindi na ako magdugang kaya basi karon naman balo naman ko di. But anyway, mga abyan pili kita sang maayo. Kaya para ni sa aton future mo, ang sulod sa Bacolod, kami makatag lang kami sang recommendation. Ang pag-uyat sa ballpen, ang sa punta, ang ink, ang punta sa inyong ballpen, ang inyong pagsulat, sa inyong dugan, sa inyong heart, inyo ni a choice. Sa liwat, nagahamatag lang kami sa inyong choice, nagaplastar na kami sang mga kayuhan, kang mga benepisyo nga ayhan, wala nyo nabalaan, o mga benepisyo nga ayhan, inyo nalipatan. So, amo na sa. Kadto kita bala sa, ginlain din ng istorya, kadto kita bala sa kwan, sa nagkakatabo subong China. Sa China, especially sa Shanghai. Ang government sa China, especially Shanghai, naga-deny pa ya nga grabe kuno ang outbreak sang coronavirus. Coronavirus na naman. COVID-19. COVID-19. By the way, ang nag-igo subong sa China, lain na nga stranda, lain na niya, XE na ni, COVID-19 XE. Mas makalalaton. Hindi siya amuna ka brutal sang sa Delta, brutal, kalala sang sa Delta, but 5 to 10 times siya mas makalalaton sang sa Delta. Hanggang Delta to grabe to kay mamatay gid to. Ini ang XE fever and all lang pero hindi siya amuna ka lala. Hindi siya amuna ka grabe ka mamatay gid siya bala. Kaysa balita hindi naman nigari bisan gina-deny sang government sa China nga hindi ko na muna kalain sa sitwasyon nila pero dito mo nagagawa nga mga balita damo-damo sa mga video nga nagagawa nga mga kapamatuod nga kalain gid sa sitwasyon sa China karon. Ang COVID-19 XE naglambot na subong sa 40,000 plus. 40,000 plus ang nagkala-infected. But 17 lang kabilog ang death. Amo na lang hambal nila sang WHO, World Health Organization, nga grabe lang sa laton, but hindi siya amo na grabe gid ka lala. So that's why 17 lang kabilog ang nagkalamatay tubtob subong. Ano bala nga bala nakambal ang especially ang BBC. Grabe gid ang BBC magplasa sa balita. May mga impormasyon, may mga nakuhaan sila nga footage nga tungod nga lockdown ang Shanghai, ang mga tao gakakulang na sa mga basic service needs nila. May kwarta sila, hindi sila kagwa. Ang ginahimo sang government, ginabutangan nila sticker ang kada portahan. Nga isilyado bala nga kung ma-alter inang sticker, may penalidad kamo sa gobyerno. So ang kakatabo, may mga representative lang nga nagadulong sila sa pagkaon kag bisan didto sa mga ang representative nila gay nagaway pagkaon sa mga malls, sa mga department stores. Ara na kuan sa video nagatinapungulay, may mga footage and video nga ubos na ya ang isa ka department store. Imaginable. Tapos may footage man sila, audio lang galing, wala tsura, wala video, audio lang ginkuha sang isa ka cameraman sa building nga ang isa ka iloy nagasinggit, bulig, kayang iya bata, iya baby 40 ang kainiton, 40 di ano nang tawag nila sa takos ang kainiton. Naglambot na sa 39, gani grabe na tinag 40 ang bata, gasinggitan siya kung si o dira ang may bulong para sa bata ako. Hindi sa kagwa mo, silyado mo. Silyado ang lugar. Sa part naman sa China, sang panguluhan sang China, nagambal sila ya nga 40,000 tuod ang nagdugang sa amon nga nga kadamuon sang COVID-19 XE nga nagkalapektuhan. Pero 17 lang ang nagkalamatay. Butsilingon na contain namon, butsilingon husto ang amon pamalakat, butsilingon epektibo ang amon nga ginahimo. Now, anong epekto diri sa pungsod Pilipinas kung hindi kita maghalong? Ari na ta ang sulad sa Bacolod, ari na sa level 1.
Hasta naman ni sa sinyo, sa 31, bo kabay pa hindi lang. Ay, imagine ang Negros Occidental ganira sa 2. Ang syudad sa Bacolod sa 1. Humalin pa ya sang March, I think March or Feb. Subong may nagabalaskit na. Subong gutok ng mall, ga-traffic na and all. Mga muyoon talang igapon. Sa akon ano ni mo ng blessing kiniya sa babaw, hindi niya siling ang gobyerno naubos man ang pundo. Ang talang-talang nga mga alam mo, nag-amot man sang ideya, sang eksperyensya, sang strategy para mapagamay ini. Ba't wala? Wala na ego, wala na tanan. Siya lang yung mismo yung nag-lie down ang kaso. Siya lang yung mismo yung nagnubo. Hasta nga nakuha ta na ang face shield naton. Subong ang iban ganit, subong mas dagdag na. Kiti kompleto na sa sa vaccine. In one way or another, ang gobyerno, okay man, ang pagplastar sa gobyerno, like sulad sa Bacolod, nga na-maintain niya ang level 1. Kaya ti-antis pa ya, na foresee na niya, especially sa vaccine. Ang sulad sa Bacolod, isa sa may pinakauna nga LGU, sa bilog nga Western Visayas, nga nagka-purchase sang 600,000 plus ka vaccine. Grabe nga foresee, grabe nga outlook, grabe nga pagplastar sa lokal nga pulan sa sulad sa Bacolod. But ang ginambal naton permi, at the end of the day, it's a blessing niya sa Ginoo. Okay man, may mga lugar man ang China, do you think? Ang France, do you think? Ang ano pa nga lugar, ang ginpang igo, to nga grabe ang ilang mga teknolohiya. Igo man. Grabe man ang ilang vaccine, igo man. Italy, grabe. State of the art man. US, state of the art man. Ang mga equipment, grabe ang pambulong. Igo man. Milyon man ang naglaygo, libo-libo man ang nagkalamatay. Diyan ano ko ang pagpanghanda may factor. Ang pagpanghalong, ang plastar sang maayong alayi. Dako-dako ang epekto. But dako-dako ang epekto ang blessing. Amo na yan ba kuya, we are very thankful na ang sulad ng Bacolod pero milang luwas. What I mean to say, inablang to gina-bless kita. Gina-bless kitang syudad sa Bacolod nga nagbalik kita sa normal. Almost normal na ni. Almost normal lang sa matutuod lang gid. Almost normal na. Ang mga tao do sa una magtililipon, magtinuparay do malapalayo ka, subong ga basketball. Kita niyo man. Grabe nga blessing. So ang ato na lang ya, pasalamatan ta, hindi na ta. Gusto na paglinaway Pagkatapos ng eleksyon ni kita magyapon ni mabinuligay, kita magyapon mainupod. Ha? Ginsample na naton ang hindi ito gusto basta ang natabo sa China, hindi tungod nga gusto ta mamahog, hindi tungod nga gusto ta lang maihambal, kundi gusto ta lang i-share ang maayong nga balita nga we are so very blessed nga hindi ta na kinahanglan maglinaway, nga hindi ta na kinahanglan magpangguba sa kapareho ta. Ano makuha mo da? Lain lang nabuot mo, malain lang na pamatsag mo. Sa una mo man kuna ga init mo man ulo ko kung may ma-comment lain, but di syempre ila na iya. Sige yung ko lang yakap mga buhay. Sige nyo lang pang buhay nyo, himo ka lang maayo, hindi. But anyway, kadto kita bla sa Russian War. Okay, so much more na to sa COVID Kay do kadasik sa panahon 8:40 na. Wala gid nakabot ang si Ivan ba nugon to tani isang antipara. Ang ako niya gusto ko liya para sa benepisyo sa aton pumuluyo makalibre tayo pila ka bilo. Grabe na nga bulig sa aton mga kabataan. Nami to dan sang iyang antipara. Ay, kung gusto niyo gali nga magbakal mag-purchase na para sa mga kabataan, do correction lang siya, sa mga correction lang sa mata, pero dako gid ang bulig, hindi makadirect ang harmful effects ng cellphone sa mga gadgets sa inyong mga kabataan, especially subong hindi mo malikawan. Mambal ka nga dapat ipalikaw ko yung bata ko yung mag-ML, ipalikaw ko yung bata ko mag-games, ipalikaw ko yung bata ko sa TV, sa computer, PC and all, laptop and all. No. Ang kabataan subong gaobra blaya online, nagaobra sang ilang mga project online, naga-eskwela online. So silingon, wala na tani choice. So ma-adapt na lang kita and maminsan na lang kita sa mga hilimuon nga para makaprotect sa aton mga kabataan. So kung naiala ka mo i-PM nyo lang ko irektata ka mo sa iya. Hindi niya, wala ko na iya ginabligya, wala mo ko diya, wala mo ko kaso. I'm concerned lang ko ya. Concerned lang ko ya sa inyo. Ha? So, maayo man ning plastar bisang migo ko ni nga si Ivan. So kamo na lang istoryahan na ya. Wala ko diya, baka mo mayara da siya. Daw pati iya daw wala gid concern lang niya
sa inyong mga pumuluyo naton. Okay? So kadto kita sa naga-init subong nga away sa Russia. Grabe. For now, ang pinaka-latest isa lang kaadlaw ang okay. Imagine ha, yun na itong ako niya ginbutang ang Amerika, nagligad nga semana, gin-threat sang Russia. Hambas sang Russia. Amerika, Biden, kung hindi mo gani paguntatan, hatag bulig sa troops, may matabo gini malain. May matabo gini malain. Wala nagpasalig ang Russia kung ano nila, bombahan nila, may muon sila kalakasan sa US. No. Ang ginambalang nila, Biden, kung sige ka pabulig sa Ukraine, sige ka papadala armas, sige ka papadala racket, sige ka papadala tangkidigira, andaman mo gid. May konsekwensya gid ang imo ginahimo. Imbes ka madlock, dungol gid si Biden. Sige pa sa gyapon niya bulig. Now, sinilang nga semana nagpadala ang US sang masobra $1 billion. Masobra $1 billion nga bulig naman sa Ukraine. Ang tungas na financial assistance para sa Ukrainian, ang katungas na para sa nagapadaan niya gira. Butsulingon, firearms or whatever worth sang bulig sa sa Ukraine. Tikay kwan buligid man yang kwan mo. Buligid man yang tawag ni ang Russia. Subong sa ika-59th day sang gira. Gira na ni tawag mo hindi. Ano pa ni bi? Katibing bombahanay na. May mga bibi nga nagkalamatay mo. Subraya 20 kabilog nga mga kabataan, nga gagmay nga mga kabataan, unidentified ang gender. Tungod nga halos wasak. Imagine ka, halos wasak. Hindi pa ni gira, hindi pa ni pangbuli, hindi pa ni abusar, hindi pa ni anong lagan sa utok ni Putin man. Ang soldier ya, okay pa na yung Ukrainian kay sobra lang 3,000. 2,700 lang dira-dira ang mga nagkalamatay. Kaya bisan sila, bisan ang BBC, bisan ang pila ka mga news outlets, hindi makasigurado. Biskan gani ang human rights eh. Hindi kasigurado kung pila gid ang nagkalamatay. Kaya iba kalubong na sa building nga nagakawasak. So, butang tapadra lang na ang Ukrainian soldiers, dira sa 2,000 plus ang mga nagkalamatay. Civilians, dira sa masobra 1,000 plus. Ang kaluluoy gidya, ang mga Russian soldiers. Ang Russian soldiers, ang nagkalamatay approximately, dira-dira sa 20 to 21,000. 20 to 21,000. Siyempre, sila ang pinsa mo, sila ang gasulong mo, may landmine na da, may bomba na da, may missile na da. Kamu nagsulong, damo patay sa inyo. Sa totoo lang gid. Anong ginapaminsan niya ni Sing Ila Presidente? Nga isakripisyo mo ang tanan tungod sa pride mo? May mga pamilya man ng soldier. Do you think happy na sa signimo nila? Wala sila choice. Kinanglan gid nila ipadala nila mga soldier. Kita mo ta mga picture to sa mga hindi man sila malain nga tao. Ang malaang hindi nami iya ang mga lideres nga nagauyat sa ila mo ni sa blamba ko kay na kaginambal ko permi nga may significant gid ang aton nga boto. Ang aton nga pagpili sang lideres kay sila ni ang naga-determine sa aton future. Sila ni naga-desisyon para sa aton. Sila naga-desisyon sa billion nga mga tao nga ilagi na uyatan. Sila ni ang imagine na okay lang yan sa iya. 20,000 plus nga soldado mo na patay. May mga kabataan nina kada padalay sang soldado nga masulod sa Ukrainian border. Wala na iya ang pamilya nagadahom nga makabalik na. Bomba. Grabe man nga. Do you think mapaperde lang ang Ukrainian man? Di, pamilya ko, proteksyonan ko man. So, patyon tama ko magsulod ka mo. At the end of the day, ambot sa ni matapos, but sa ka-59 nga adlaw, ang United Nations Human Rights Organization nag-confirm nga sa Ukraine, sala ko, 2,345 ka civilians na ang mga nagkalamatay. Including, hindi ko na papagamba, kakaluoy ka mga kabataan. Tamo-damo ang kabataan hindi ma-identify kay pudpod na ano ni. Dala pa gini sila sa mga gira 5 million kay Ukrainian
ang ginpamayaan ng ilang mga puloy-an, gipamayaan ng ilang palangabuyan. Kaon kamote sa ibang lugar 5 million ka bilog tungod sininggira nga katabo. Hindi maintindihan. Ambot sa nung ini matapos, but we are still blessed. Amo na bla. Balik ko gid permi sa blessing. Ginabalik ko gid permi sa kayo ngaton makuha sa sining problema ngaton ginapang tubang sa aton mga ginapang-agyan. Okay? So, takto na nga negative kay do ka sunod-sunod na nga mga negatibo. Okay, so kadto kita na ya sa question naton number 6 to 10. Sa aton nga istorya espesyal trivia. Dapat tandaan nyo ha, dapat ng gida insakto gid nga spelling, insakto gid nga pagplastar. Okay? So question number 6. Ang Negros Occidental ginkilala bilang Sugar Bowl of the Philippines. Kag tungod sini may ara sang departamento nga gintukod ang gobyerno nga ang katuyuan para mag-promote sang growth and development sang industriya sang kalamay sa Negros Occidental. Ano ang tawag sini? Okay? Ano ang tawag sini nga departamento? Okay, question number 7. Ano ang tawag sa public beach nga gina-enjoy sa Bacolod noon kung may mga selebrasyon sa pamilya? Ginakabig isa sa pinakamadamo nga resorts ang ina nga barangay sa syudad sang Bacolod. Okay? Question number 8. Mayara sang pila ka vertical poles. Tuod, way ko ni kapyaryaw. Mayara sang pila ka mga vertical poles do poste ang makita sa unahan nga bahin sang New Government Center nga nagapanami pagid sang itsura sini. Pila kabilog ina nga mga poles. May ara sang poles nga makita sa New Government Center o kung Bacolod Government Center nga nagadugang sang pagpanami sang iyang itsura. Pila bala kabilog ang ina nga mga poles. Amot ba? Question number 9. Ang fountain sang New Government Center ginaistaran sang ano klase nga isda. Gabi sa Rhea, bagin pang liili mo pagitong isda. Ang fountain sang NGC ginaistaran sang ano nga klase sang isda. Okay, last question. Question number 10 sa aton nga istorya espesyal. Na-miss naman di si Councilor Ising ba? Kaya pala comment ni sa nga daan. Question number 10. Ano nga tuig opisyal nga ginhatag ang duta nga ginpatukuran sang New Government Center? Ano nga tuig ginhatag ang duta nga ginpatukuran sang New Government Center? Okay. So, dadamo na maka-answer Okay, so kadto kita anay. Raymond Sagal, good morning pre. Good morning pre. Mailan nga pagpamati. Jeffrey Espanyola, gatanaw ko subong hindi ko duty ko subong. Why problema pre? My cellphone number is 09. Okay ma'am, ipadala tanin karon kay Ma'am Eden. Amo na sila nagdalalaog. So baro ko forward ko kag save. Okay. Sige lang, kay palang taon tani karon anay yung itapusan na atong program tapos pang sabtunta ang inyo nga mga sabat. Sa last part sa aton program, kaya hindi na makapasubra, we have 10 minutes. Matagitan na isang, amo ni siya, antes ko magplastar sina, isa sa pinaka-importante nga dapat natin i-consider ang aton mga kabataan nga naga-grow bala kay mangin foundation na nila sa ulihi mo. So, tungod nga istorya espesyal, isa sang aton nga goal dere is maghatag sang advice, maghatag sang good news, matuddo bisan gamay lang through man sa aton nga research sa aton mga ginikanan para mapaayo ang pagdako sa ilang mga kabataan. Pwede nyo man i-rewind, pwede nyo man mas panamion pagid ang pag-deliver niya ang pag-perform niyo sa inyong mga kabataan, inyo na diskarte mo. Pero iniya, mga hatag lang ini sa mga expert. Collective ini nga minds, collective ini nga experiences
sang mga eksperto nga dapat kuno amo ning itudlo sa aton mga kabataan para ang ilang mangin base, ang ilang mangin outcome sa ulihi, amo ni makadetermine sang ilang future. Okay? So ano ba lang ang mga values ang dapat naton itudlo sa aton mga kabataan para magdako sila nga maayo, para magdako sila nga confident kita nga bilang mga ginikanan nga aton mga kabataan maayo ang pagdako, maayo ang ginpundar naton nga basic values sa ila. Dapat kuno kung nag-develop ang imong mga bata, dapat itudlo nimo ang honesty kag integrity sa ila. Integrity. Butsilingon, miskin wala sang may nagatulok, ibilin mo ang imong kwarta, ibilin mo ang kung ano da nga mga valuables nimo, bisan wala sa may nagatulok, nungka ang bata nga magtandog sina. Nungka ang bata nga mang chikiming, nungka, pero ako yaga pang kuot, gusto mo na bulsa ni Papa, di sala to. Di, bako lang ni, hanot. Kung tulog sa kay ibugoy man lang na taxi dungol gid. But anyway, tudloan tayo nga aton mga kabataan nga hindi mag-amo sina. Kay hindi gid manami inang amos na nga hilimuon. Honesty and integrity. Biskan wala may nagatulok sa ila, itudlo gid sa ila nga biskan wala ka nakita sang tao, kay limitado lang kita. May God bala, may Jesus, may Dios nga nagatulok sa imo. So pinahan niya kana kung hindi ta makamapinahan, siya na ang mapina sa imo. Tagaan mo siya, butangan mo siya amo na nga ano sa iya mind kay ti para sa ulihi madalaya na kay kun ulihi mo na tudloan, dako mo na tudloan, hindi na may ngagaw. Sharing and taking turns, tudloan mo siya mangin hindi dalok. Amo na kuno mambal sa psychology, mabalaan mo kunong ang bata mo medyo nag-mature na, may growth na, kay kabalo na sa mag-share. Kabalo na siya, hindi lang bala iya self tanan ako ni Dulce, ako ni tanan, kuhaan ko ni tanan. Dapat tudloan ta sila kay sa aton man mahalin ni ginikanan mo. Amo niyo gai man siya kay tulo ka balaw. Dapat fair lang kamo kung may ara ka na, may ara man na siya kay para kung happy ka, happy man siya sa pagtudlo na sa mga kabataan. Kay yung kisabi sa aton mga ginikanan mga gusto ta kami bagid sa mga agaway na sa mga birthday na bala, mga hanot na sang may mga dulce karta kisa ang mga ginikanan pa ay nagadive kisa may gamay pa nga bata isdugo na kaya ihakwaon ko ni kagihatag ko ni sa bata ko hindi na bala nami kaya ang bata mo galantaw sa imo amak mo niya ginapang disuog mong tanan may ara na mo kapila na ko nakakita nga siya kay galain buot niya nga ang bata ko karon wala di learning niya sa mga kabataan pwede lang gina kami magpisik sa imo da nga isak bilog dulce duwa ko mo hindi nga madumog ka da to the extent nga mabunggo ka sa mga kabataan para yatag sa bata mo. Dira pa lang, matawag natin bala nga sharing. Bisan sa mga paghampang, taking turns, sharing man nagyapon. Mga hindi nga sila nga bata mo lang tanan pa sisuhon mo, kabalo ka na gid nga isa lang da kabilog siso. Ang mga kabataan da tululok man nga mabulos. Hindi kaya kay bata kaya karon hindi ni malipay. Karon sila na mabulos, hindi na to ko kabulos. Ikaw mismo nga ginikanan, mangin model nga, pagkita mo, si baby naman no, kay gusto yaman na, kay tapos ka naman, tag 1 minute lang ka mo, 2 minutes lang ka mo nan. Sharing, respect, tudaan mo gid sila. Importante gibla sa tanan. Kay bisan sa aton nga, amo na ni dad ko, bago ko lang na-appreciate, nga kung may magsulod gali sa balay, may magsulod sa opisina, may magsulod sa kundiinto, nga ari na kamudaan, inabla man kabataan nga wala gid bala ni hoy. Wala gid bala mayong aga, wala gid mayong hapon, wala gid mayong gabi. So na hindi ko na appreciate, subong appreciate ko na. Mabalaan ko kung ano na klase bata, kung paano siya padako. Tungod sina. May ara na lipatan lang. But kung sige-sige na, gasulod ka lang, way ka na hoy, way ka tantalan, sulod ka lang. Buti rin may diferensya ang pagbadako. Buti rin may kulang ang values ng ginatag sa imo. Ano kita kabugat magmayong aga, mayong hapon, mayong gabi. Kung hindi mo na pala malam, hindi mo na grabe gid nga abilidad ang kinanglan. It takes respect. Dahil sa mga kabataan, mas nami gid na sa lola kag sa lolo, nami-namian gid ko na magtulok. Nga inablang, amin na kay kwan, amin na kay lola, bisa na kay lolo, bisa na kay lola. Ang bata, may gamay, pag-amo na. Tapos gamay yung aga, may gabi, may hapon, gibisan sa inyo.
nami gina nga gesture, but silingon, kung ang kabataan nyo gaamos na, but silingon, you have done something good sa ila. Kindness, tuduan tagid sila sang values nga kindness. Dapat mangin kind gid. Hindi kita mangin selfish. Hindi amo na lang ba ko hindi imo lang tanan. Consider ka man ang kindness hindi lang na siya siling sa material nga butang. Hindi lang na siya always kana siya ng sa pamatasan na isang tao. Kabalo ka lang mag-consider. Paras na example ko lang. Kung gusto no init mo na mo. Be kind, tanawon mo permi sitwasyon sang upod mo, sang nagasunod sa imo, sang mabulo sa imo. Mo na bla, be kind. Ang feeling niya, damo-damong aspect. Kung ano na batsagan sa ginapangwakal mo, be kind in your words, be kind sa imo action. Kung isa tasi ko na inang gapautang bla, inang ga ATM na bla. Isa ka, kung isa mo ni kadamulo, kahulatang sa likod. Imagine na bala, tag 15 minutes kay mo iya nga naga-withdraw da, not knowing nga ang linya labalaba na. Biyan sa amon na ng aspect. Be kind sa actuation nimo kay ang iban nga tao hindi lang ikaw ang nagadali dra kag hindi na imo. May mga tao pa nga nagasunod sa imo. Biskan sa traffic. Consider ka antes ka mamito tudo. Antes ka mairitar sa tubang mo. Kindihon mo nga away na siya naghalin sa tubang mo. Base guba ang salakyan niya. Either may diferensya, may ara sa unaya. May dutay nga diferensya sa nga may emergency. Hindi ta malamag gulpi lang pangakig. Hindi ta gulpi lang kaya mo na sa kisa ang nag-trigger sang pag-ilinaway. Nami man bisang kita, hindi lang gali sa mga kabataan, makaano man ta, maka-learn man kita dire. Sa kindness naman sa mga kabataan niya, tudoy sila pero may mag-share. Tudoy sila pero may mag-consider, hindi mangaway, hindi mangbuli sa ila mga isig kapareho, kaya hindi ina nami. Okay? Kung may capacity mo lang kita nga magtudlo sa ila, why not? Why not? The value of justice and making amends. Tudloan sila natin permi nga kung sala. Kung intsakto. Hindi nga kung sala, bisan sala, nagiging kumo bata ta, kumo nga, bisan sila may sala sa iba ng mga kabataan, apinan tagyapon natin mga kabataan. May-ari ni pamilya yang why na yaga paminsan ya kung ano tong natabo. Basta ginaaway ang ila isig kapareho, basta ginaaway ang ila parts ng family, basta ginaaway utod nila, nanay nila dol, why niya gapang investigar, why na gapang kira-kira, dagyaw dayon, lumpat dayon, sumbag dayon, kamros dayon. Tudloan tagid ang mga kabataan nga mangin just, pamati anay, ano natabo? Anong nga nagamos ni? Muna bla? Ipakita ta kay balo ka mga kabataan sa ato nag-learn mo. Sa ulihi, kung makita nila nga amo nang ila ginikanan, mamo man na sila. Okay? Kagtudoan tagid sila nga hindi tanan nga ginahimo nila husto. Kag kun sawayon sila batunon gid nila. Okay? Gratitude. Nay na. Gratitude last to. Dapat tudoan ta sila nga magpasalamat gid permi. Dapat kung may ginhimo sa imong kaayo, either sa material, either sa konsiderasyon, be thankful. Hindi na bugat. Biskan gani basta sa pinakagamay nga bagay, basta may ginhimo sa imong pabor gani, ihatag man, pasalamat kagid. Tudloan ta na aton mga kabataan nga kunano man hasta gani hasta gani sa gamay nga bagay lang butang kada pinggan, butang kada pagkaon nga for your favor gaan kada sang tupad mo, gaan sila sang tupad nila, gaan sila pabor papa thank you gid sila. Considering for others na hindi lang kuno inyo tudloan mo sila nga hindi lang pirmi ang self nila ang ila paminsaron kundi ang iban man. Kag pinakalas, learning to forgive. Tudloan ta sila nga magpasensya kung may ara sang mga nakasala sa ila, kung may mga nag-aaway sila tay mga kabataan niya nubo pa na pasensya, nubo pa na dayon nakahibi, dayon nakasugid sa aton
Kita ang goal naton mga ginikanan nga magtudlo sila, mag-guide sa ila nga baylanda kaya mo gid na i-forgive mo lang sa friends maka mo nagihapon. Amo na sa ang yabi kung kisa. So sige na. Huwag nakaabot ang bisita ko. Nanugon ko sang glasses. Pero sige lang. Kabay pa ipangmiyuan tara na nga basi ibilin niya na ang mga glasses nga intended gid man sa panghatag sa aton kay para sa inyo mga kabataan. Kag kun ara na may mga brochures to sa tanawon ta na kung paano ta na makakuha sa iya kay need rin na mo kagamay mo lang nga kantidad pero makaprotektar na sa aton mga kabataan. So thank you for this morning sa inyo pag-upod diri sa Istorya Espesyal. Sa ngalan ni Councilor Ising Israel Salanga sa ako diga partner, ini naman ninyo kubos kalagad Mark Salanga sa Bacolod Action Radio.